Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Syudad sang Iloilo ginapanagutan na ang paghalin kag pagpauli sa mga pasahero nga sakay sa eroplano. Nagsulat sa Civil Aviation Authority of the Philippines si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Kaundan sini among pagpahanugot na sang lokal nga panguluhan sa mga nagahalin kag nagapasulod nga mga pasahero sakay sa eroplano nga wala sang limit sa passenger capacity kag numero sa mga flight accommodation. Bukas ini sa authorized personnel outside of residence kag non-APOR. Ang aton lang requirement will be a travel authority. Ang requirement nandito sa Manila, ang medical certificate. Tapos ipadala lang sa airline sa aton diri ang manifest para nga ma-alert ta lang ang mga barangays. Hindi na requirement ang RT-PCR bangod madamo sang reklamo nga mabudlay magkuha kag mahal ini sa Metro Manila. Sa pihak sini, dapat sundon sa gihapon ng guidelines kag requirements nga ginapatuman sang Interagency Task Force. Why na sang LGU nga masugat sa ila, ang ila na pamilya masugat sa ila, diretso sila balik sa ila balay, or kung why sila sang salakyan, makakuha na sila sang taxi, or kung may point-to-point dira nga available, para nga diretso man lang sila sa ila balay. Kung ara na sila sa balay, matiner lang sila anay dira. Kung luyag magpa-test, may duha ka mga private laboratories sa diin sila sarang makapadulong sa Iloilo City. Yaraman ng SNL o Consub National Laboratory kag Molecular Laboratory sang syudad ang posibleng magbukas sa masunod nga mga sinimana. Samtang ginathag sang alkalde, sarado pa sa gihapon ang Iloilo City para sa mga turista. I think we are ready, no? Ang aton ding nga dapat insindihon nga Iloilo City is not yet accepting tourists. Ang ginabaton ta lang ang mga taga Iloilo man. Waay pa man sang tourism abyerto and mapuli man ni sila tanan sa ila mga balay. Kung hindi sila magpauli, mabudlayan na gito sila sa Metro Manila. Bukas man ang mga pasilidad sang syudad sa maluyag magpa-quarantine, tigaylo sang home quarantine. Sa datos sang Iloilo City Emergency Operations Center Oktubre 19 tuig 2020, may 3,308 na ka-total COVID-19 cases ang syudad. 75 sa mga ini ang napatay. May 56 man ka bag-o nga mga kaso. 276 sa mga COVID positive ang yara naman sa mga quarantine facilities. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pagkaayo sa mga nagawayway nga kable kag pagkakas sa mga dumaan nga poste sang syudad ang gindayaw sang alkalde. Nagwa ang dugang nga katahom sang Iloilo River Esplanade sa Muelle area matapos ginhipid ang mga kable kag ginpangkakas ang mga poste. Mahawan na kag masulhay tan-awon ang lugar, bagay nga natalupang danman sang alkalde. Nalipay gid ako sa programa sang MORE kag sang aton nga mga telecom companies. Upod sa task force Alambre, ginalimpyuhan nila ang mga excess nga mga poste, excess nga mga wires, no. Kung matan-aw ta di sa Muelle nga Esplanade, katahom na dira kay nakuha ang mga dalagko nga poste kagwa nga daan nga wires, no. Ang diri naman sa mga plaza naton nagsugod sila sa Plaza Libertad kag ginkuha tanan nga mga poles. Matandaan sang damlag lang, liwat gimbuhi ang Task Force Alambre agod matigayo ng pagkaayo sa mga nagalinapta kag nagawayway nga mga kable sang kuryente, kalakip na ang mga poste nga hindi na mapuslan. Plano pa sang lokal nga pamunuan, dulaon man ang mga poste sa mga public plaza. Gusto ta nga sige aton obra, gapaslamat ko sa Task Force Alambre kay sige aton obra bisan may pandemic kita, no, kinatingwaan naton nga magtahom ang aton syudad. Pagasapulon man sang task force ang mga tiglawas sang telecommunications company agod istoryahan kung paano malikawan ang mga dangling wires. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.
Iloilo City Community College mayara sang apat ka magna cum laude para sa school year 2019-2020. Isa si Arlisa Nor Flores sa 63 ka graduates ng Iloilo City Community College para sa school year 2019-2020. Espesyal para sa iya ang makatapos sa Bachelor of Science in Office Administration bangod isa siya sa apat ka magna cum laude. Hindi nangin mahapos para sa iya bangod kinahanglan niya nga tatapon ng iya bata samtang nagatuon. Para sa iya, hindi dapat mangin upang ang pagbalik sa eskwelahan bisan temprano pa siya nga nagpamana. Maski nakadasma ka once, never to give up. Kay ma-achieve mo gid ang dreams mo. Basta you have inspiration and you have your family behind you. Subong may trabaho na siya, gani dako ini nga bulig para sa iya pamilya. Si Brandon nga magna cum laude man, nagatrabaho sa call center samtang nagaeskwela. Dako siya nga advantage because sa pag-apply ko pa lang sa ako nga job, though nabalad yan sa akong nga employer nga I had a potential. Biskan ang amon nga school is new pa lang. At least bala nga very competitive siya and pwede mo siya ma-compare sa mga universities around Iloilo. Si Jomily naman nagapati nga hindi upang ang kapigaduhon agud malabot ang handom. Don't lose hope. Kang samtang may opportunity, i-grab mo gud ang opportunity, take the chance, kagi mag-believe ka gid sa self mo nga makaya mo ni. Kagkayanon mo na kung ano man ang mga struggles or obstacles man nga mag-abot sa imo. Bachelor of Science in Tourism naman ang kurso ni Angelica, kang nakatapos man sa pagtuon sa ICCC nga magna cum laude. So kay Mayor Jerry Petreñas, madamo gid nga salamat sa ginhatag mga cash sa amon kay syempre kailangan gid namon subong nga pandemic. Dako ni siyang mahatag niya sa amon. Oktubre 16 ginhiwat ang virtual graduation. Sa 63 ka graduates, 39 diri ang BS in Business Administration kag 24 naman ang BS Tourism. Gamay lang ni sila nga group na graduate. But in spite of that, may ara kita apat ka magna cum laude nga mga students naton. Nakabaton sang tig 5,000 pesos kag certificate ang apat ka magna cum laude gikan sa lokal nga panguluhan. Tinutuyo sang Iloilo City Community College nga makabulig sa mga kubos nga estudyante nga luyag magpadayon sa pagtuon. Lakip na diri ang mga out-of-school youth, mga pamatan-on nga sakop sang 4Ps kag mga estudyante nga sakop sang alternative learning system. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Sand Art sa Arevalo, panibag-o nga atraksyon sa Iloilo City. Sa panghigaron sang Arevalo, agaw atensyon ang nawong ni Lebron James, Heso Cristo, mahal nga birhen nga ginhimo gamit ang balas. Pinakaulihi nga sand art nga ila ginubra amo ang nawong ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Kapin 3 ka oras ang gindedikar sang grupo antes matapos ang ila obra maestra. Ang kay Mayor naman is one way of saying thank you, Mayor, sa pag bulig nyo sa amon. Kay kami diri sa Santo Niño Sur ang una nga gin-lockdown sang coronavirus. Isa ka paagi nga pasalamat kay Mayor nga amo ini nga pagbulig niya sa amon. 2014 sang nagsugod ang sand art sa Arevalo. Tinutuyo lang sini amo ang gamiton ang bakante nga oras ang kabataan para sa mapuslanon nga hilikoton. Sang nagsulod ang pandemya dala sang COVID-19, isa man sila sa naapektuhan. Inabangod sa mga resort sa Arevalo nagakuha pala nga buhayan ang pila sa ila mga miyembro. Gani ila naisipan amo ang paggamit sang sand art agud maengganyo ang mga pumuluyo sa pagpadulong sa ila lugar. Pwede kami maghimo sang sand art ulit para pakam-on na rin sa negosyo manamon diri sa Santo Niño Sur nga gapalay-palay. Para naman sa artist nga si Gerson, isa kadako nga oportunidad ang pagpakita sang ila talento. Kag nagapasalamat siya nga natalupang dan ini ilabi na sang alkalde. Gamay pa ko ma'am, sketch na ko ma'am sa ga-intran ako sa mga competition, ng mga drawing ko. Panugyan nila sa iban nga kabataan, gamiton sa insakto ang talento kag tiyempo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.